Malantaw makita sa live streaming sa YouTube channel sang GMA Regional TV kag Facebook page sang One Western Visayas. Sa nagapangunang balita, magnitude 4.2 nga linog nga ang epicenter yara sa Gimbal, Iloilo. Nabatsagan sa pila ka lugar sa Western Visayas kag Negros Occidental. Klase sa pila ka mga kabanuhanan sa Iloilo kag Bulutuan sa Iloilo City. Kanselado. Si John Sala nakatutok live sa Barangay San Isidro Haro, Iloilo City. John. Kim, napuhag ang pila ka mga residente sa probinsya kag syudad sang Iloilo matapos nga magluntad ang magnitude 4.2 nga linog kaina sang aga. Nakabatsyag sang kakulba si Nanay Marian sa nabatsyagan ng pagtayo og pasado alas 6 kaina sang aga. Ini ang tugas ang magnitude 4.2 nga linog ang epicenter ara sa kadagatan nga sakop sa banwa sang Gimbal, Iloilo. Imagine mo nga katabo sa iban nga lugar nga kalagba bla mga kwan. Mga balay kag mga building, siyempre kulbaan man ko. Gulpi ko nga naglingin ang ulo ni Manong Jonel. Abi sinigin atake lang siya sa hypertension. Apang sang nakitaan ko nga nagahulag ang mga hinalay sining bayo dito na sininahibaluan nga may linog. Amo na to nga nagano ako ay linog na to gali ang ginano ko tamo to nga nagwa ako kag nagambal nga singkugwa kamo kung ano kamo kay singko basi may aftershock pa bala nga matabo bala. Dala sini sa pagwa ang medical emergency bag panangilitan kuno nga may magkinahanglan sang bulig kung magbaskog pa ang linog. Hindi na kita magkampante nga amo na bala kay singko mas mayo gani kung ang bagyo kapreparar kita pero ang linog hindi naton mapreparahan kay kumbaga anytime gaapotan na siya mo. Sino sa MDR-RMO Gimbal na batyagan sa bilog nga banwa ang pagtayog. Sa datos ang LGU wala sang may na-record nga halit sa mga istruktura. Sa tilad, ang initial natin, yung mga wala pa man kita at may nabaton, yung mga damages sa aton infrastruktura, kag wala pa man it mga report kita nga nabaton, na napilasan sa aton nga natabong alinog kay inakang aga. Suspendido naman na klase halin kindergarten tubtob senior high school sa tanan nga mga bulutuan sa 1st District sang Iloilo. Sa Iloilo City, makita naman sa kuha sang CCTV footage sa Barangay San Isidro Haro ang pagpuyog sa mga puno sang kahoy tugas ang linog. Sa Barangay Takas Haro nabatyagan man ang pagtayog base sa kuha sa ini nga CCTV camera. Bago sa pagtayog pila ka mga BPO company sa syudad sang Iloilo ang nagpatuma naman sang emergency evacuation sang ilang mga empleyado. Suspendido man ang obra sa Iloilo Provincial Capital kaina sang aga. Temporaryong ginpauntat ang tagtaganay sang AIC sa Kapitolyo apang gilayon man nga nagpadayon matapos ang pagtayog. Suspended ang trabaho for 24 minutes. And ordinarily, after 1 hour, tapos checks ng engineering, we go off. But times are different. That is why our response is different. Nagapadayon pang inspeksyon sa karon sa Iloilo PDR-RMO sa Capitol Building. Suspendido man ang klase halin kindergarten tubtob senior high school kag pila ka mga universidad sa Iloilo City. Sa datos ang PVOLX Intensity 4 ang na-record sa Iloilo City kag Nueva Valencia, Guimaras. Intensity 3 naman sa Miagao kag Uton, Iloilo. Intensity 2 naman sa San Lorenzo, Guimaras kag Bagus City, Negros Occidental. Maliit or mahina po masyado itong 4.2 para makapag-cause ng malakas na shaking. Ang pinaka-highest lang po is intensity 4. Yung intensity 4, kapag inaramdaman natin is parang mayroong heavy truck or yung mga 10-wheeler na truck. Yung mga natutulog, maaaring magising. Yung lindol po na nangyari po kanina sa Gimbal, Iloilo is wala po siyang connection sa mga lindol sa Davao Oriental at saka sa Cebu. Wala naman sang may na-record nga halit nga ginbili ng linog sa bilog nga rehiyon suno sa OCD6. Kahapon sa regular session sang Sangguniang Panlalawigan sang Iloilo, ginhinyo ni ex-officio board member Joe John Paul Piñol nga maponduhan sa 2026 budget sang Iloilo Province ang emergency go bag para sa kada pamilya sa probinsya. Nagagasto gani kita binilyon no infrastructure projects. But I guess it's time that we invest in human capital. Let's go back to the basic unit of the society. Sa tion sang linog, mas manami gid nga may ara nga emergency bag. Kim, subong nga hapon nagpatigayon naman sa structural scanning ang DPWH Region 6 kag ang PDR-RMO Iloilo sa mga concrete structure sa Iloilo Provincial Capitol Building. Gamit ang crack depth scanner, gin-evaluate sa mga engineer ang mga concrete structure sa Kapitolyo agud nga makit-an kung diin ang mga weak points kag agud mapabilin ang stability sa bugos nga Kapitolyo. Kim? Madamogid nga salamat, John Sala.